Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ukon pila ka mga lugar sa Bacolod City ang ginbaha kahapon sang hapon. Ginkwestyon sa karon kung nga wala nagbukas ang diversion channel nga mukuntani ang guluwaan sang tubig. Sa sini nga video, makita nga halos magsulod na sa mga baligyaan sa downtown area sa Bacolod City ang baha. Halos malabot na sa baha ang mga baligya sa mga sidewalk vendors sa may downtown area. Ini na yung sitwasyon matapos ang kapin isa ka oras kapag bubo sang ulan, Martes sang hapon. Ginbaha man sa gyapon ang dalan sa may reclamation area sagwa sang SM City sa Bacolod. Kinatudlo nga rason sa pagbaha halin sa reclamation area amo ang sirado nga guluwaan sa tubig sang diversion channel sa lugar. Gisiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga automatic na dapat nga nagabukas ang guluwaan sa tubig sang diversion channel kung magtaas ang level sa tubig apang sang kahapon wala ini magbukas. Ginapangayuan na sa syudad sa patag ang Department of Public Works and Highways kung DPWH may angot sa mga failures ng diversion channel. Dugang pa niya, sa ginbuksan na sa syudad, ang mga sirado nga guluwaan sa tubig, badasig man nga nagtahaw ang baha sa palibot. Magluwas diri, ginbaha man ang Barangay 3 kag 12 kag ang pila ka mga porsyon sang Lacson Street pati na sang Magsaysay Street. Sandig sa records ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, hasta tuhod ang kadalumon sang baha nga na-record sa kahapon. Wala man sa may gin-evacuate bangod sang pagbaha. In particular, ang drain naman niya sa SM, nagtaas man ng tubig because it turned out nga ang sa diversion channel naton may mga outfalls nga serado, no? So nga supposedly may mechanism na siya nga abri na siya so that kung may volume sang water sang tubig dapat makagwa na siya now without any human intervention. So it has to be automatic na kumbaga built in the mechanical nga feature sang diversion channel. So what we did upon instruction ni Mayor, immediately nagkadto sa area ang City Engineer's Office, and then ging abrihan naton, no, ging open until such time nakadasig sang pag-subside, basta abri lang ang diversion channel. And the same